Nagkalain-lain ang opinyon sa mga Ilonggo na hanungod sa isyu sa pagpadayon sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Sa interview sa Bombo Radio kay alias Rene, yagin pahayag nga pabor sa nga dapat i-impeach gid si VP Sara Duterte. Bangod sa nagkakatabo sa buong sa administrasyon kaangay nga nagabasla na lamang ang mga ini kung mayara sang masakitan. Pahayag pa sila nga hindi na dapat magbalik pa ang pamilya Duterte sa pagpungko sa pinakamataas nga posisyon sa pungsod. Bangod may malay na ining records ang una kung sa diin sa administrasyon pa lang sa Yamay. Madamo na nagkalamatay nga wala sang labot sa iyang war on drugs. Kung siya makapungko lakad daw, mabalusay na sila. Tapos kasi ang naimo ni tataya, imuon niya man niya ang pagpamatay ng mga white ang labot la. Amo na nga amon ginaapon niya kaya opinion niya nga hindi ko gusto nga magbalik ang mga diserte kaya ang ginagyan sa iban nga tao sa ila pag dumala hindi gusto. Sunod naman kay alias Jimboy, hindi niya luyag nga ma-impeach si VP Sara. Sunod sa iyang mayara sa maayo nga balik ang programa nga ginsuguran sa mga Duterte kung pagtap na sa illegal nga droga ang paghambalan. Si Sara Duterte talaga maraming nagawa. Iba talaga yung si Duterte yung nakaupo na kasi na buwan na hindi pa si Duterte yung nakaupo. Hindi sila natatakot. Pero nung si Duterte na iba talaga nasa mga kapulisan. At lalo na kay talaga matanggal si Vice Sara Duterte. Kasi ano yung nagawa ng kanyang ama na sa kanila ng lahi yon. Samtang hindi naman pabor ang isa pang ka-residente sa sunod nga si Richard Rebosquillo ay impeach ang Vice Presidente. Sunod sa iya, wala sang sala si VP Sara. Dugang niya wala man sang papatuod nga kurap ini. Sa baylo ang gusto naman lamang sining magbiya sa pwesto amo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inibangod sa iya nga sa pagpamuno ni Marcos sa gobyerno. Badamo sang kabudlayan nga na-eksperyensahan ang pungsod kag may mga krisis nga nagakatabo nga mabudlay hatagan sang solusyon. Way gid siya sang sala. Way man sa way sang motibo nga kurak. Si BBM mismo amo na dapat ma-resign subong kung gusto niya kay kauluya siya. Totoo na kauluya siya. Way na gina siya tupa na presidente. Sa akon lang tungod siya perting krisis ang Pilipinas. Si Richard Rebosquillo.